Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong mabatian yung mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Bubun sa barangay Madalagan sa Bacolod, nagpositibo sa kolera. Area sa Purupandan nga mag-aangot sa taytay sa Gimaras, gingkatuan sa DPWH. Congressman Greg Gasataya kag Sam Kaiban pa nagpositibo sa COVID-19. Modernized jeepney ginhaboy sang bato. Kag sa Good Vibes, 11 ka mga negrense magakompete sa the World Championship of Performing Arts 2023. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tiglawas ng Department of Public Works and Highways ang nagpadulong sa Pulupandan para sa site visit kag inspection sa posible tukuran sang taytay nga magaangot sa Gimaras. Una nga ginkatuan sang DPWH Central Office nga ginapamunuan ni Senior Undersecretary Emil Sedain kaupod ang mga Executive Directors sang UPMO DPWH ang Negros South Highway kung sa diin ang ginapropose nga taytay ang maga-culminate paagi sa interchange. Ang ikaduha nga ginkatuan ang sa shoreline sakop sang Barangay Tapong kundiin ang bridge alignment padulong sa Negros gikan sa bahin sang Gimaras ang maga-connect. Nagupod si Pulupandan Mayor Miguel Peña sa team. Nagsapol ang team kaupod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kag Mayor Peña. Nagpabutyag sa suporta si Ferrer sa proyekto sa tiun nga ini ang masugdan na. Sa press release sang Pulupandan LGU, nakasaad nga ang PGN Island Bridges Project Team nakatapos na sa ila sini nga feasibility study kag ang iga preparar ang detailed engineering design kung matigayo ng bidding sa katapusan na sang tuig. Sa number 9, Bacolod Congressman Greg Gasataya kag Sam Kaiban pa nga kaupod nila Nanay Mayor Abby Benitez sa Pungso, Japan, nagpositibo sa COVID-19. Ginkumpirma ni Congressman Greg Gasataya nga positibo siya sa COVID-19 kag sa Lunes pa lang nag-self-isolate na siya. Sunod sa kongresista nga okay lang iya nga pamatsa kag naga-attend siya sa hearings sa Congress online. Ginkumpirma naman ni Ani Councilor sa distrito kag spokesperson sa Grupo Asenso nga may Sam Kaiban pa nila ka mga kaupod sa padulong sa Japan ang nagpositibo man sa COVID-19. Nalakip nang iya sini nga iloy nga si Councilor Simple Distrito. Ang anay konsihal ang nagnegatibo naman sa virus. Wala naging isa-isa ni distrito kung sanay sino ang mga nagpositibo pero nagalakip ini sa mga konsihal kag mga punong barangay. Tanan sila nag-self-isolate humanin pa sa nag-abot sa Bacolod sa Lunes. Unang nahibaluan nga si Mayor Abby Benitez ay nagpositibo sa virus sang nagpo-RT-PCR test siya antes kung tani isang meeting nila ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Rest assured that all of them, upon arrival, nagdiretso kami sa pagpaswab and then gin-isolate tanan-tanan para wala gisang problema. So, all those who have been found positive were informed immediately. Kag despite of that, without waiting for the result, nag-isolate man sila tanan-tanan. Okay. Sa number 8, presyo sang kara beef, karne sang baka, baboy kag manok ang nagsaka. Sa November 7 nga market price monitoring report sa Provincial Veterinary Office, nagsaka ang presyo sang kara beef sa 274 pesos nga average sa kada kilo. 2 ka pesos naman ang sa karne sang baka ang ginsaka. Sa kada kilo sang baboy, 2 pesos and 74 centavos ang average nga ginsaka. Sunod kay Dr. Placida Lemana, nagahilapit man ang holidays, may nagakaigo nga supply sang baboy sa probinsya. Padayon man ang pagpadala sang Negros Occidental sang baboy sa Luzon kag sa iban nga probinsya nga apektado sang African swine fever. Sa October, 5,700 kabuhi nga baboy ang napagwa
sang probinsya. Mas mataas ini sang sanapagwa sang August nga 4,000. Nagsaka man ang presyo sang manok, 3 pesos kag 60 centavos ang average increase sa kada kilo. Bahin naman sa basic and prime commodities, napatuman sa karon ng price freeze matapos mapaidalom sa state of calamity ang Western Visayas. Pero sunod sa Department of Trade and Industry, regular sa gihapon nga ginapatuman ang price monitoring. Sa number 7, malapit sa 900,000 pesos kabalor sa illegal nga droga nakuha sa bypass operation sa Dumaguete City. Malapit sa 900,000 pesos kabalor sa illegal nga droga ang na-recover kahapon sa bypass operation sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Subject sa bypass na 24 anyos kasi Dexter Torres. Siya ginakabig nga high-value individual. 130 grams ang ginapatian sa buwan nakuha sa iya kag ginubulubanta na kabalor sa 884,000 pesos. Kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa kay Torres. Sa number 6, modernized jeep ang ginbato sa Banga Escala sa Barangay Estefania sa Bacolod City kagabi. Nagpa-record sa Police Station 4 ang isa ka driver matapos nga ginhaboy isang bato kagabi ang iya sini ginadala nga modernized jeep sa Banga Escala sa Barangay Estefania. Suno kay Major Richie Gohi, ang pamuno sa Police Station 4, nagadalagan lang ang jeep nga may mga pasahero pa sang hinali ini ginhaboy sang bato. Wala man makita sang driver ang nang bato suno sa pulis. May crack sa windshield sang jeep bangod sang paghaboy. Hindi pa karon matumod sa Police Station 4 ang rason sang paghaboy apang para kay Major Junji Liba, ang pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Posible may kangtanan ini sa pag-take over karon sa modernized jeep sa dalanon kag ang pag-phase out sa traditional nga mga jeep. Nag-iway mo na sa reason na nakipwede ka doon. Okay. Kaya di mo na pwede nga personal nila sa driver pag kung sinong driver dawa. Sa number 5, empleyado sa syudad sa Bacolod, Pilason matapos mabungguyas ni ginadala nga motorsiklo sa isa ka truck kainas ang aga. Ginabulong sa karon sa ospital 25 anyos nga si Raymond Anian matapos makabunggo kay nasang agang iyang motor sa nagadalagan nga truck sa atubang sa Espinos Village sa Circumferential Road sa Bacolod City. Ang biktimang isa ka empleyado sa syudad base sa iya nga sini nga ID. Suno sa PNP, ginaguyod sang tricycle ang motor ni Anian kag sang nautod ang kalat nga nagaguyod, nagbalang-balang suno sa pulis ang motor kag nagbunggo sa nagadalagan nga truck sa piyak nga lane. Posible nga nalapakan sang truck ang tiil sa biktima suno sa pulis base sa naangkon sini nga samad. Parayon karon ang pag-imbestigar sang PNP sa insidente. Sa number 4, syudad sa Bacolod ginsugura ng inspeksyon sa mga gasoline station matapos ang reklamo sa isa ka customer batok sa isa ka gas station. Ang mga gasolinahan sa tubang sa Bacolod City Government Center ang pidalang sa mga ginsuguran nga ma-inspeksyon sang katapos ang City Treasurer's Office Licensing Division. Gamit ang calibration bucket, ila maid-id nga ginuusisa kung nagasanto ang ginatugho nga gasolina halin sa gas pump. Ginduso sang konseho ang pagpabaskog sang inspeksyon, testing, calibration kag sealing sa mga fuel pumps matapos ginmando ini ni Mayor Albi Benitez kasunod sang reklamo sang isa ka customer batok sa isa ka gasolinahan sa syudad. Luyag man mapasiguro sang alkalde nga tayuyon ang inspeksyon kag pagbantay sa mga kasubong nga insidente. Sa number 3, Bacolod Mayor Albi Benitez nagsiling nga mabasko gid man ang dapyas ang hangin para sa Oswagon nga Bacolod. Ining sabat sa alkalde sa statement ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas tuhoy sa pagkomparar sa Bacolod City kag Iloilo City. Sa pagtililipon sadto kaupod sang katapos sa media, ginpahayag ni Mayor Albi Benitez ang kadalagan sa Mascara Festival. Narakip na diri ang mabaskog nga pagbangon sa ekonomiya sa piyak sang pandemic. Patimaan suno sa iya ang nalabot nga income sa duha ka mga dalago nga kumpanya nga nagsiling nalapawan na nila ang income kung ikumparar sa ilang sales team sa Iloilo sang pre-pandemic.
Mahimo lain ang pagplastar sang istorya kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga nagpahayag nga kung basihan ang cleanliness kag tourism events, malayo ang Bacolod sa Iloilo. Sa wind energy lang ang suno sa alkalde sang Iloilo na pierde sila kay masyado kahangin sa Bacolod. Gisiling naman ni Benitez nga iya ginaidolo ang abiyan nga si Treñas nga ginakabig naman mentor kag yardstick sang leadership kag initiative. Kung may nalabawan man suno sa iya ang Bacolod sa Iloilo, amo ina ang gwapo kag hubin nga alkalde sang syudad. Sa number 2, ginapabaskog sa karon sang syudad sa Talisay ang kampanya kontra kolera. Task force ang gintukod para sa monitoring kag education campaign. Sunod kay Dr. Joy Gladys Buanzon, ang City Health Officer sa Talisay, ang task force sa may tagsa ka team nga nagapadulong sa mga barangay para mag-monitor sang water sources, magapatigay sang health education kag chlorination sang water sources. Sa record sang Provincial Health Office, ang Talisay ang may pinakamadamo nga kaso sang kolera, 13 cases. Kainas ang aga, nagpatigay sang water sampling sa Barangay Zone 3, Zone 10, kag Dos Hermanas, sunod kay Jeric Estrope, ang Cholera Surveillance Officer sang Talisay. Padayon man sunod sa iya pagpatuman sang advocacy meeting, kaupod sa mga barangay officials kag barangay health workers. Sa bilog nga probinsya, nagdangat na sa 28 ang cholera cases kag 2 ang patay. Ang tanan nga cholera cases nagikan sa mga banwa kag syudad sakop sang 3rd District. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka bubon sa barangay Madalagan sa Bacolod City nagpositibo sa kolera. 11 tanan ka mga bubon ang temporaryo nga ipasara sa barangay sa amo nga area. Yaring report. Samtang ginaplano ang himuon nga pagsira sa sili nga bubon sa purok luhod-luhod sa barangay Madalagan sa Bacolod matapos nga magpositibo sa kolera, may residente pa nga nagingagaw sagom sa tubig. Positive din ko sa kolera nga bubon. Oo. May nangyari sila ito kasi nasa nagamitan. Wala may tubig. Wala mo paaliban. Wala niyang source mo, wala na yan. Hindi kami yan makababot ng chlorine 24 hours, pero masingay pa sara. Wala kami yung source ng tubig. 24 hours lang yan. Temporary lang. Wala man sila abi sa iban pa nga makuhaan sa supply sa tubig. Ila lang man inikuno nga ginagamit sa paglabakag sa kusina. Pero gipatagan sila ni Dr. Grace Tan, ang pamuno sa Environment Sanitation Division sa City Health Office, nga pwede sila sa gihapon malatnan sa balatian kung dili sila nagakuha sang inughuga sa ilang nga pinggan, baso, kutsara kag tinidor. Sige, panghugas nga niya po sa kitchen. Sa kusina, sa pagpinggan lang siya mo. Gani, pero baso mo amo man, no? Oo. Mahugasan mo da. Kung ano baso mo, ginugasan mo da. May contaminant na nga daan. Pag inom mo, gamit mo, contaminated ka na. Actually, sumbong naman lang na siya natabos. Ang dugay-dugay na pila na Yeah, precisely, ma'am. Hindi to nakambal nga, ano mo. Gikasugtan sa mga residente sa City Health kag sang barangay nga bubuan anay sang klorin ang amo nga bubon kag siradaan sa sulod sa 24 oras antes magamit liwat. Sunod sa kay punong barangay Paul Anieve, temporaryo anay nga pagasiradaan ang mga bubon sa amo nga lugar para man maproteksyonan ang mga pumuluyo. Temporary lang closure, umbutangan tanay isang chlorine, tapos temporary closure for 24 hours. After sina, pwede na nila pamunyag, mga panglaba, kaya mo man ang, hindi man sila amo man ang landing source of water nila. Samtang wala sa may makuhaan sa tubig mag-set up naman ang Prime Water sa mobile water station amo man ng Philippine Red Cross. Sunod sa kaitan, kagabi nagwa ang resulta nga positibo sa kolera ang amo nga bubon. Kay may ara nga reported nga naga-lupot. Dire. So, tanan na lang yun. Tapos mo siya nag-positive. Pila ka bubon, di ba naging tested, no? Ang apat for presence ng coliform, pero duwa ang na-send out namon sa RITM Kagang isa mo yun, positive siya. Today na nagwa, Dok? kagabi. Ang barangay Madalagan ang may isa man ka-confirmed cholera case, 15 na tanan sa Bacolod. May set up man ang mga residente nga sistema para makarekta sa ilang mga banyo kag kusina ang tubig gikan sa bubon. Ginabisuhan sila nga tinuan man ini kag pang-islan kay mahigko na. Ipasemento man sa barangay ang palibot sa bubon kag pabutangan sang mga taklob. Sa Good Vibes,
11 ka mga Negrense ang mag-perform sa World Championship of Performing Arts 2023. Yaring report ni Nico Delfin. Sa edad niya 11 anyos, hilig na ni Brianna Balsomo ang modeling. Isa siya sa 7 ka mga taga-Bacolod nga magapaindis-indis sa World Championships of Performing Arts sa July 2023 sa Estados Unidos. First mo nga ma-travel abroad? Yes. Ano feeling na? Subong pala. Excited. Si Luke Villarta natala na kuntani magpaindis-indis sa Wicopa antes nag-pandemic. So at that time, medyo nag-struggle ako kasi nagka-COVID ako. So yun, I had to step back from pursuing it na 2021, and this would be it na talaga. Nagalaom siya nga mapabati ang talento sa pagkanta kag madala na ang kadalagan. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that tip, this devil good girl, let me give you my life. Kaupod nila ang mga manunudlo nga Sanday Daryl Odangbo kag Kevin Flores nga magakompete sa dancing competition. Vlashlyn Duran sa singing competition. My dad was a singer. Gakanta siya actually. Sang una ga-rap sa. And isyagid ang nag-una-una nga nag-motivate sa akon para mag-start singing. Kay wala na pursue iya dream. So ako ang ma-pursue para siya. Ga-explore kami subong sa mga choreographies, new choreographies. Kay ang feeling ko daan ang competition, nga katuan naman niya, hindi gid sa'yo basta-basta bala sir house. So we need to prepare gid and focus gid sa goal. The fact that our mind is divided into two, we cannot focus because we are thinking that we really need to raise funds and budget for our trip. So support us in our journey to World Championship of the Performing Arts, because we are not just carrying our names, we are carrying the pride and honor of our beloved city, Bacolod City, and the province of Negros Occidental. First time man sa mag-utod nga Liana kag Ruwen Tanyo nga magkaupod para magpaindis-indis sa abroad. Ang ila amay nga si Sitoy Tanyo, isa sa mga kilala nga local performer. Cool ba? I'm excited. Okay. Duwa kami sir, kami experience sa tayo sa aeroplano. Yes. No, bisan sa Manila. Friends mo, it's really different. And amo na po lang gina-push ka sa imong parents. So that was one thing din nga nakaano sa akon. And ako confident ko na my brother can bring a medal home again. May 11 tanan ka mga Negrense performers ang magapasakop sa international competition sa madason nga tuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Bob, isa na kadako nga bagay nga maka-represent sa Philippines kag sa USA sila mag-compete kag i-represent ang Pilipinas. Kag from time to timing, no, may ara gid tayo from here pala no nga maka-perform gid sa. May Castellana before Wicopa. Jed Badela, Ano Wicopa kita ko na ron siya. talented yung mga Pilipino, di ba? Favorite pastime ng kanta pangadaan. Kag may ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.